Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01. This time check is brought. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Aksyon nagasalig malambot ang 70% sang populasyon nga mabakunahan. Information kag education campaign angot sa bakuna mag-uumpisa na sa Marso. Sa balita national, WHO sa Pilipinas wala pa sang komento sa efficacy sang Sinovac. League of Provinces nagaduso sa face-to-face classes sa kolehiyo kag universidad. Sa balita international, US President Biden nanguna sa moment of silence matapos naglambot na sa masobra 500,000 ang death toll sa US bangod sa COVID-19. Sa sports, Pinay tennis star Alex Ayala nagsaka ang ranking sa WTA. Balita Entertainment, Josh Lea game sa bagong proyekto matapos ang kadalagaan sang paubaya. Samtang sa balita special, aton pag-istorya ng Czech free diver nakuha ang world record sa under ice swimming. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Pebrero 24, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa nasidlangan gawain sang Northern Luzon. Samtang ang northeast monsoon ang mag-aapekto naman sa bugos nga Northern Luzon. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag Bacolod City, maga-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpandalithi bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Ang baybayon mangimakanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang taob, las 12:13 karon sa hapon, samtang ang hunas, las 2:04 naman sa hapon. Ang adlaw na butak las 6:10 kaina, magatunod naman las 5:24 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyaga naman sa 24 degrees tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life. Good morning dira kay Ramil Duray Infante kag sa tanan kuno nga nagapamati alin ni sa Barbados. Oh, kalayo ba, no? Barbados. Good morning man sa kay Alex Montesa of course, sa kay Jocelyn Liboon Dispoho, Kimosabi Magellan, sa kay Carol Montoya. Good morning kuno sa kay Sister Veronica Hamile sang LCC. Convent Camarines Sur. Nurse man siya kunogle, batch nila ni Shalane. O sige, good morning sa mo sister Veronica Hamili sang LCC Convent, no? Sa kay Mary Glenn Aracha, shout out sa taga Victoria Hanon from Canada. Kay VJL Limbo, Amor Malayang, mayang agaman sa imo kag wait lang sa kay Rose Wenner, good morning dira sa imo sa Germany. Sa kay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas, good morning man. Kag sumungman sa kay Teresa Linahakayaw, kay Comariko Jean Buarom, good morning dira sa imo. Kag sa kay Rizal Lee dira sa Malaysia, good morning man. Kag subong sa kay wait lang kay do nagkuanding akon nga no. Sa kay Judy Dan dira sa Austin, Texas.
Sa kay Kelly Jelly sa USA, kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Doc Matthew Mayo dira sa may Minnesota. Kay Noel Amar sa may Canada. Kag sumuman sa kay Mario Buenaflor, good morning man. Tanaw David Doors sa imo Doors kay sa akon dito nagkuano ni man. Wait lang. Sige go. Din ka, Mario Buenaflor. Mo nang last mo. Dasig mo basa ba? Good morning, kay kay Sayan Solomon Talidong. Good morning, Aksyon Radio, kag sa tanan nga listener, especially sa tanan nga nagapamati diri sa amon barangay sa Araal, La Carlota City. Uy, good morning. Ang Araal agli ara gyapon tan- sa La Carlota. Yes, wala gin saylo sa La Castellana, Action Boy. Kay Irene Gante Petua, good morning sa imo. Kay Rona Rida Trava, good morning Mama Rona. Kag kay Baby Yuki, kag Toto Ayan J, good morning man. Irene Paipon Garcia, good morning po. Shout out kami di sa Fortune Town. Barangay Estefania, Family Paipon and Family Garcia. Oy, mayong agad ra sa inyo. Kay Maricel, Jurisprudencia, Suweta. Good morning. Dra sa may Singapore naman siya. Dina Magbato Malabago. Good morning man ma'am. Kay Christine Menyes Villalobos. Good morning sa Energy Fans Club. Kasatanan nga taga barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Miss Carol Montoya. Liog ko tamyaw ang batch 85 sa St. Joseph High School, Villamonte. Si Ami Leyes, si John Vinigas, kag si Mary Jane Abalayan. Maayong aga sa inyo. Rodely Gumayan, good morning man. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, nagasalig si Governor Eugenio Lacson nga malambot sang gobyerno probinsyal ang target nga pagbakuna sa 70% nga populasyon sa Negros Occidental. Suno kay Lacson nga base sa ginpalabot sa iya nga impormasyon, amat-amat na nga nakumbinser ang mga Negrense nga magpabakuna kontra COVID-19. Dugang pa sang gobernador, iyaman ginalauman nga matuman ang plano sang gobyerno nasyonal nga mabakunahan ang 70% sang populasyon sang Pilipinas. Sa masunod nga bulan, iga-anunsyo sang AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated ang schedule sa pag-deliver sang 100,000 ka doses nga ginbakal sang gobyerno probinsyal para sa 50,000 ka mga persona. Kung ini ang mag-abot, una nga bakunahan ang mga medical frontliners sa probinsya, samtang ang gobyerno nasyonal amo naman ang magapadala sang dugang nga bakuna para sa iban pa nga mga Negrenses. I don't have the latest figure, but sa national, it seems that sa 70% of the frontliners are willing to be vaccinated. So I suppose that's the same all throughout the country. No? As we talk more and more about the vaccine, it will help. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Wala gintugutan ni Mayor Renato Gustilo ang pangabay sang San Carlos Bioenergy Incorporated o kon SCBI nga ibalik ang operasyon sang bioethanol plant. Suro kay Gustilo ang siyang personal nga mag-inspeksyon sa planta. Wala siya makumbinser sa ginhimo nga pag-akto sang SCBI sa problema angot sa water discoloration kag malaing nga baho ang gintuga sang wastewater storage. Pebrero 19, 2021 ginmando ni Gustilo ang temporaryo nga pagpauntat sa operasyon sang planta bangod sa madamo nga environmental violations.
Ini ang nag-apekto sa baybayon sang sitio Maluluyon, Barangay Punaw kag ginakabalak-an nga maglapta pa ang halit sini sa mga malapit nga baybayon labi na sa isla sang Sipaway nga isa sa mga tourist spots sang syudad. Nagpaandam si Gustilo nga kung hindi masolusyonan ang isyu sa labing madali nga panahon, posible nga magrekomendar ang syudad sa Environmental Management Bureau sa Department of Environment and Natural Resources nga mag-issue sa cease and desist order. Nag-umpisa ang operasyon sa mga planta sang tuig 2008. Samtang mag-uumpisa na sa unang semana sang Marso ang Information and Education Campaign sa syudad sang Bacolod angot sa vaccination program. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, chair sang local IATF, sa unang semana sang Marso magapanaog sila sa mga barangay para mapaintiende sa mga pumuluyo ang benepisyo sang bakuna. Duga pa ni Familiaran, parahan pa sa karon ang pag-imprinta sa mga materyales nga pag-ausaron sa Information Drive. Naghimo naman ang Emergency Operations Center sa COVAC Facebook page para sa pagpalapta sa impormasyon sa social media angot sa pagpabakuna. Una na ang itugyanan sang EOC sanday Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sang EOC kag SK Federation President Ayesa Joy Villaflor para pangunahan ang Information and Education Campaign paagi sa digital approach. Sa iban nga balita lokal, mag-file naman si City Councilor Wilson Gamboa Jr. sang resolusyon nga nagapangabay sa Bacolod City Police Office nga i-address ang unresolved kag sunod-sunod nga insidente sang pagpangluthang sa syudad. Subong nga bulan sang Pebrero, 6 ka persona ang napatay sa separado nga mga shooting incident sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Gamboa, hindi na isolated ang ini nga kaso kag ini ang makaalarma kasunod nga may mga ginatiro na sa sulod sa Ilapuloyan kaangay sa natabo sa Barangay 2 kag Barangay Kabog. Sunod kay Gamboa, sadto nakapasar na ini sa resolusyon nga nagapangamay sa BCPO sa investigasyon sa mga pagpamatay sa kaangay nga mga high-profile individual pero nagaklaim nga wala sila nahatagan sa update sang kapulisan. Ginalantaw ni Gamboa nga kung hindi masolbar sang kapulisan ang mga kaso sa pagtiro sa mga kilalang individual ano pa ayhan ang mga ordinaryo nga tawo. Kalabanan nila nga ginambati blank hole, wala lead. In fact, gani na plano ako magpasarbo sa resolution regarding the state of killings dala unresolved killings. Grabe, naging subong gani nga state of na binasulod na gigyan nila sa balay. Kabahin sang pahayag ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Ginpahayag naman ni Councilor June Gamboa nga may 4 ini ka options para sa iya nga karera sa patag sang politika. Si Gamboa ang isa sa mga konsyal sa Bacolod nga magatapos ang termino sa 2022. Sunod kay Gamboa, lakip sa iya nga options amo ang pagpapili sa mas mataas nga posisyon kaangay sang vice mayor, mayor o kon congressman o kon may option man ini nga magpahuway sa politika. Dugang pa ni Gamboa, bagud siya ang nagaisanon nga oposisyon sa konseho, magapadayon ini sa pagtrabaho. Sa karon suno sa konsyal, plano sini nga magtukod sa credible nga team nga makainkwentro sa Grupo Progreso. Part of the plans, of course, is to seek higher office. It is already my last term as city councilor. There is no other way but to go up. We have to take the position of the vice president, the vice mayor, the mayor, or the congressional office. But another option is available. Pwede man ganin na I can take a rest. Sa dugang nga balita lokal, na dugangan sa 35 ang bagong nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 24,541. Nanguna ang probinsya sa Iloilo kag Aklan sa may madamong nga kaso nga may tag 12 ka local cases. Ginasundan sang Bacolod nga may 2 ka local cases kag Capiz nga may 1 ka ROF. Samtang 94 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,785 kag isa ang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 738. Samtang magpatukod naman sa 4.7 milyones pesos nga balor sa multipurpose building sa barangay Pahanukoy, suno kay punong barangay Yolanda Bebing Noble. Ginkakibot sini ang donasyon nga ginhatag sang RAM Party List bangod dako ang mabulig sini sa development sa barangay. Dugang pa dako ang makinot sa barangay bangod kun may mga aktibidad hindi na nila kinahanglan pa magrenta sang ibang pang lugar o kon canopy. Nagtambong sa groundbreaking ceremony kahapon nga adlaw sanday Congressman Greg Gasataya, mga tiglawasang Department of Public Works and Highways kag ang resource person sang RAM Party List nga si Marlon Solidum. Ang mga building ang ginalauman matapos sa sulod sang 120 kaadlaw.
Nagpasakop sa Young Southeast Asian Leaders Initiative Regional Workshop on Good Governance sa Civil Society si Sangguniang Kabataan Chair Shane Solidom sang Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod, nga gin-organisar sang US Embassy sa Kuala Lumpur kag TechSoup. Masobra 700 ka mapamatanon nga lideres gikan sa nagkalain-lain nga pungsod sa Southeast Asia ang nag-apply apang isa ka gatos lamang nga mga delegado ang napilian. Magluwas kay Solidom nakapasakop man sa sini nga aktibidad si Himamaylan City Vice Mayor Justine Gatuslao. Suno kay Solidom ang workshop ang patigayonon kontani sa Malaysia nagligan ni Oktubre 2020 apang wala ini nadayon bangod sa COVID-19 pandemic sa Baylo. Ini ang nadayon paagi sa virtual workshop bangod man sa pamahog sang bag-o nga COVID variant. Ginpaathag ni Solidom lakip sa gintalakay amo ang maayo nga panggobyerno, civic engagement kaangay sang open data tools, activism, public policy, transparency, procurement process kag iban pa. Dugang pa ni Solidom ang manatun-an sini sa workshop ang iya gin-propose kay punong barangay Romel Flores, partikular na ang pag-introduce ang good governance kag digital tools sa pagdumala sang barangay. Danda mo, lagi kami ding panghikot na inong-implement kam nga magbukas na bilang bago naman yung barangay, sinrenovate sa damo na kami ni-cap discussion on things na sinanglan i-integrate inali tabala ang good governance and digital tools. Kapagin sang pahayag ni Sangguniang Kabataan Chair Shane Solidom. WHO sa Pilipinas wala pa sang komento sa efficacy sang Sinovac. Samtang League of Provinces of the Philippines nagaduso sang face-to-face classes sa mga kolehiyo kag universidad. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na kay Jesseline Andrada Tiangson, watching from Barangay Mansilingan. Good evening mano kay Glenda Tiangson sa San Antonio, Texas. Okay. Sa kay Genevieve Dapitan, kay Ma'am Vanessa Mayo, welcome back second portion. Shout out sa chemist niya nga si ang yan na blues nga chemist nga si Chucho Cand.
Sa iya sister, Mrs. Alvarez, ang Barangay Tangub, good morning man. Kag sa mga cousins niya dira sa Silay sa mga Goles family, no? RR Tuparan, Montua Rehinio, manalaba kuno kamo aksyon kwan ang Press Dennis, manalaba kuno kamo. Sakay Teodi Robles Lunas, sang Sagay, Poblasyon 2, good morning. Ginatamyaw man ni Sanubles ka Jack, si ang Trojan Trax, Erica Jazz, si Lunas. Ryan Demi from Saudi Arabia, Eleuterio Parcondayon, tamyaw yaman iya pamilya. Sa kay Buchi Season, good morning kuno kay Ostran Season, sang Barangay Ilihan, Bago City. Raul Gavile Jr., Veronica Hamile, nagatanaw man. Sa kay Janet Dilino, good morning dira sa imo. Yase Kate Cardones, good morning. Mary Joy Camero, kag kay Ma'am Lily King dira sa London, good morning man. Sa kay ginatamyaw ni Juan Bolgalyo, si Cherry Garcia, happy birthday! Ay, Cherry, birthday mo, Cher? Ay na, ano nga. May birthday gali karon ba? Happy birthday, Cherry! Kay Remia Garcia, good morning man. Sa kay sige, good morning kuno sa kay Migo tada Noel. Sige, good morning dara sa imo pare. Noel ta ka wa kita anaya, no? Sige. Kay Nonito Novaro, may agaman nga live dira sa Granville 1 upod sa asawa niya, blooming kuno sa Aksyon Dorel. Halong kamo permi nga duha. Thank you, sir Nonito Novero. Michael John Season, greet lang Season kag Palma family dira sa Purok Brotherhood Sumag from Chateau Elise. LC Canilio, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Bia Jonathan, Donna Navarti Macario, kay Marlon Diodoro Olvido, watching from Diamond Princess OPL sa Singapore. Pare ko Maui Kanyada, good morning. Kag Glenn Santa Ana, good morning man. Erwin Gonzalez, LC Canilio, thanks be to God. Bago City clear na sa COVID-19. Yes, Homa Lumena, Kathy Calatrava, ginatamyaw niya lang familia niya sa Sumag, watching from Singapore. Uy, ari si Raymond Pineda ho. Ginagreet niya si Lula niya Erlinda de la Cruz kag sa piyak nila balay kay Tia Arlene Untal. Sa piyak balay nila. Tupad balay ko ron ay. Tupad balay kay piyak balay. Nakadto ko na sa piyak balay Di daw kabudlay mangita sa piyak ka balay bla. So literal. Kay kalabanan nga balay bilog mo. So kung may tupad kada nga piyak balay, daw ka tilingalahan ano na siya, ng artist na siya, action boy. Miles Martir, good morning man. Lani Ortega Mahinay, Christ Goldberg Gundayaw, Eden Sapanta Kasuyon, kay Maria Rivera Murayama, Maria Rivera Murayama, watching from Japan. Amo ni ang may kwan? Ang may comedy bar. Comedy bar. Way patato ka kadto ba? Gani man, sige lang. Kadto lang ano kag balon lang kilala kami ni Maria Rivera. Murayama. Kagambalo mo dyan nga hambaya malagaw kami di. Kasi mamba ka lang balang kilalahay kami mamba. Di ano? So mo ng staff yan. Hambal ni Maria Rivera. Kadto bala kami di. Malagaw kami di. Nag-invite to siya. No? Sa kay Annie Raffles from Okinawa, Japan. Reynelyn Mondihar. Wala kalapaw sa beauty. Wala kuno sa may makalapaw sa beauty ni Miss Dorel. Hala, kululbaan. Sino na nagamalak? Si Noel Amar. Aba, lain man si Sir Noel Amar. Thank you so much, Sir Noel. Ano ang nga comment dyan ng hindi mabangbang ang kululbaan. Ba't silingon daw ay kadirikado nga matiruhan? Hindi mo mabangbang mo. Marjorie Impress, watching live from Bacolod, damya lang Mylene Alfabe nga gapati sa imo. Gapamati sa imo. Tiga gapati actually nang putang niya. Tiga pamati. Kulang lang MA. Jean Oisiser. One ba kain ko na.
Hindi mahimo si Noel Amar sa beauty mo. One of a kind ko, no? Thank you so much, Sir Noel. one Grabe, of a mag-appreciate si Sir Noel na. Che Zamora from Barangay Palaka Norte. Sa Bandoho family ko, no? Good morning. Sir Noel, Black Action Boy, mag-retire na siya ko na plano na siya ko na mag-stay sa Florida. Ay, good. Sige. Pero bakasyon gisa yapon sa Pilipinas, hambal ya. Joval Trinidad, good morning. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:28, detalye na sa mga balita nasyonal. Hindi pa makakomento ang tiglawas ng World Health Organization sa Pilipinas angot sa efficacy sa COVID-19 vaccine nga gin-develop sa Chinese firm nga Sinovac bago nagaparangon pa ang evaluation. Sunod kay WHO Philippine Representative Dr. Rabindra Abiyasinghe, wala pa sila sang ihibalo sa mga impormasyon nga ginpalambot sa mga manufacturers sa ilang regulation team para sa evaluation sang bakuna. Doha pa ni Abiyasinghe, base sa ilang pag-insyente, may yara sa mga impormasyon nga ginpalambot sa FDA Philippines nga ang bakuna ang para sa nag-edad 18 to 59 anyos lamang. Una rangit pahig sang Malacanang ang mga health workers nga mga senior citizens ang hindi pagbakunahan sang Sinovac bangod sa manubo nga efficacy rate sa among sektor. Sunod kay Abiyasinghe, igatugyan na sang WHO sa Pilipinas ang pag-recalibrate sang vaccination program. Ginpahig man sini nga ang bakuna nga Sinopharm nga gikan China ang nagapaidanon pa iya sa evaluation sang WHO. Ginaduso sa League of Provinces of the Philippines kung LPP ang face-to-face classes sa kolehiyo kag universidad sa pihak sa COVID-19 pandemic kag natrasar nga roll-out sa COVID-19 vaccination program sa gobyerno. Suro kay LPP President kag Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., ginaupdan sini ang palayag nga delikado ini sa mga kabataan bangod mabudlay nga makontrol apang pwede sa higher education bangod may mga edad naman ang mga estudyante. Ginpahayag man ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ginakonsiderar sa karon sang Duterte administration ang 50% nga insurance subsidy para sa commercial hog raisers para nga masolusyonan ang kakulang sa supply sa karne sang baboy. Sa virtual briefing, ginpahayag ni Nograles nga isa ini sa proposals nga ginatun-an agud mabuligan ang hog raisers para mapasaka ang pork supply. Kuhaon naman sa Quick Response Fund ang pondo para sa insurance subsidy. Una din naglambot sa 4 ka ginasagod nga baboy ang ginpamatay o kung 4,000 ka ginasagod nga baboy ang ginpamatay para hindi na maglapta pa ang African swine fever. Nanawagan naman si Senator Lito Lapid nga ipasar ang hagna nga tuyo umatagan proteksyon ng mga riders nga nagadulong sang pagkaon kag grocery items sa customers. Ang panawagan sang senador na saad sa Senate Bill No. 1677 ukon Food and Grocery Delivery Services Protection Act nga gintalakay kahapon nga adlaw sa Senate Joint Panel. Sa nasambit nga hagna, ginatawag ni Lapid ang atensyon sang Department of Trade and Industry ukon DTI nga usisaon ang kaso sang ginakanselar nga food deliveries. Suno kay Lapid, madamo nga customers
customer ang nagasalig sa food deliveries, labi na sa istrikto pang restriction bangod sa COVID-19 pandemic. Apang may pila ka gin-report nga mga customer nga wala nagapakita kung mag-abot na ang ila order. Palayag pa nilapid dapat matagan pagtamod ang isyu bangod makaluluoy ang mga riders, labi pa ila ini pangabuyan kag magagmay lamang ang ila ginaganar. Samtang nagmando naman si Presidente Rodrigo Duterte sa iyang gabinete nga padasigon ang pagpanagtag sang duta para sa mga rebel returnees. Ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang gobyerno ang natalana nga magpanagtag sang masobra sa 6,000 hektarya sang duta sa mga anay rebelde. Na tukontelik nga semana, sa ginhatagan ni Duterte sang amnestiya ang mga anay rebelde nga nakahimo sang krimen nga may penalidad sa idalom sang revised penal code kag special penal laws. Lakip sa mga krimen nga covered sa amnestiya ang rebellion kag insurrection, disloyalty to public officers or employees, sedition, illegal assembly, illegal association, direct kag indirect assaults kag iban pa. Liwat nga ginpanawagan sa Human Rights Watch kon HRW ang pagbasura sang tarang nga kaso kag paghilway kay Senadora Leila de Lima sa presohan. Si de Lima ang ginpreso sa sulod na sang 4 ka tuig halin Pebrero 24, 2017 bangod sa kaso sang illegal drugs. Suro sa HRW Deputy Asia Director Phil Robertson, ang mga pato-pato nga kaso nga ginpasaka batok kay de Lima ay hindi lamang pag-abuso sa kinamatarong apang halimbawa man sang mapiguson nga pagdumala sang Duterte administration. Tungod sinig na panawagan ni Robertson nga dapat ibasura na sang otoridad sa Pilipinas ang kaso kag hilwayon ang senadora para mabalik ang pribilehiyo sini bilang senador. Sa katapusan nga bahin sa aton Balita National, nanawagan siya na Speaker of the House Alan Peter Cayetano sa pariyon niya nga mga mamalidha para nga talakayon ang 10,000 pesos nga ayuda bill. Suno kay Cayetano, una pang talakay ang charter amendment sa plenaryo sang sa 10,000 nga ayuda bill nga mas kinanglan karon sang kada pamilya nga Pilipino. Sa karon pending pa sa komitiba kagula pa sang hearing sa among hagna. Nagalaom si Cayetano nga padasigon sa Kongreso ang pagtalakay sa dugang ayuda sa mga nagapipamingado na nga pamilya Pilipino nga nagatinguha nga makabangon sa epekto sang pandemya. Ginimo ni Cayetano ang 10,000 ayuda bill agud hindi maulihi ang ekonomiya pagkatapos nga maatrasar ang pagsulod sang bakuna batok sa COVID-19. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Morning liwat, kag din ka to nag-stop gin-action boy. Ngata kay kuano sa kay Randy Martinez Legaspi Magbanwa. Ginatambiyaw ya lang ang family Valencia sa Dumaraw. Di na Dumaraw, Capiz, no? Oh, bala mo na, Capiz, Dumaraw, Capiz.
Eddie Ricafort sa OTTG Christian Taxi. Good morning sa aton mga miyembro sa OTTG. Good morning din sa inyo tanan. Yes. Kita mo? Yes, Action Boy. Si Migota Jerome Galunan Jr. No? Good morning sa imo pare. No? Good morning Jerome. Sige. Si Andy Salodares, ara man siya. Happy 50th birthday ko no Action Boy kay Attorney Rodolfo Catage from Barangay Gibong, Pontevedra. Thanks, God bless. Happy birthday, Attorney Catage. Sa din ka nadampi man? Sa kay Andy Salodares. Bala? Okay. Tingin tamyaw. Sino itong tamyaw niya? Si Attorney Rodolfo Catage. 50th birthday. Yes. Good morning, Attorney. Kagapi birthday. Sige. Kay Mark Ebanez Castellano, good morning. Good morning man sa lola ko na si Enriquita Banyes nga nagapamatigid sa radyo taga Carlota City, may aga sa liwat kag stay safe sa inyo. Si Action Boy ko. Diloterio, kiduwa mo lang ganin. Sige. Gary Diloterio, good morning. Natamya ang pagkaisaya nga nagakarga tapas. Sige. Nagamonitor sila permi from Quezon City. Jen Oiseser, good morning mo sa Energy Fans Club. Kahapon ba lang birthday ni Brianna? Ito bala, kadumdum ka? Si Brianna, itong sa Las Vegas, bala, itong future daughter-in-law. Kagapon, or subong? Kagapon. Kagapon birthday. Kamalong ako na ang gift sa iya? Helicopter ride. Gusto mo na? Wow. Gusto mo na helicopter ride? Uy, gusto ko pagigaya. Gusto mo helicopter na ganda? Pwede pagin. Helicopter na ganda. Gusto ko pagin Action Boy, handom ko pagin ako bala ang mag-pilot. Pilot, ikaw ang mag-drive. Drive gidya, doon sa lakyan lang. Ako na mag-pilot. Kaya meron na Action Boy sa may airport, tadabla sa Silay. Meron na sila, nag-inquire ko Action Boy, tag 10,000 galing. 10,000 mo lang galing. 30 minutos. 30 minutos na ikaw ang madala. Yes. Ikaw ang mapiloto. Oo. Sa helicopter. Pero nag-promo pagin sila sang last. Galing pag-promo nila, tsak tuwan na to kwarta. Doon mga 6K, nag-promo sila. In fairness, Action Boy, makita mong negros mong. Ba? Hindi magbilog ng negros, kaya mas sila kalabot sa ano. Pero, dra lang sa may ano bala yun. Di ba namin dang airport, namin dang view da sa airport. Nami, Action Boy, try mo na bala. Saan mo nang gusto mo nga Yes. pilot kasi sa helicopter. Hindi man helicopter, gusto ko yung airplane. Airplane gidya. Visuals na. Ang small nga airplane. Or helicopter, pwede na. So mga friends to da, may mga helicopter. Amat-amuti. Alakalain. Ang may mga helicopter lang, di kayo mga pangamot-amot. Kalain ba? Gusto ko gin-Action Boy. Although nakakita naman ko helicopter, yung personally kaya maragin din ang tao, nakita helicopter, no? Di ba? Mayo ka pagkita ka helicopter, no? Hindi ko yung alam. Si Maria Rivera Murayama, ginag-greet siya lang iya papa, si Anthony Rivera, kag si Marjun Rivera. Ara sila sa Villa Angela, kag kay Mami Chona Rivera Trinilla, kag Sally Uy. Afford mo na ako no door sambal ni Ma'am Van? Gani man. Afford yun ako may arak. Puli ka man van para tungaan ta. Doon kayo masakay siya sa piya. Advance. Bulus, ha? Advance. Cash advance. Kala, yun ba? Sige. Matipunan tagin Action Boy. Malay mo, gift sa aton kaugalingon next year. Ako hindi ko, nawa. Ano yan? Adod ka, namiyan ko na yan. Gusto ko na. Stand by na sa aton dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa detalye, Balita International, nanawagan si US President Joe Biden kag Vice President Kamala Harris sa National Moment of Silence bilang halad sa 500,000 ka mga Americans nga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Ginpahayag ni White House spokesperson Jen Psaki nga naghimo na sila sang candle lighting sa palibot sang White House kahapon Martes ng aga oras sa Pilipinas. Ginmanduan man ni Biden ang pagpamtang sa half-mast sa tanan nga mga bandera nga makit-an sa building nga ginapanag-iyahan sa gobyerno. Naibaluan nga yara sa 19% ang kabugusan nga nagkalamatay bangod sa coronavirus sa bugos nga kalibutan ang naggikan sa Amerika. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, nanawagan ang mga hog producers nga dulaon ang price cap kag magbutang na lang sang suggested retail price
nga tub-tub 360 pesos sa presyo sang karne sang baboy. Sunod kay Chester Tan, pinuno sang National Federation of Hog Raisers, ang SRP ang magasunod sa presyo sang baboy base man sa supply kag demand. Madumduman nga may 270 tub 300 pesos kada kilo nga price cap ang gobyerno sa presyo sang baboy, sang naglabot na sa 400 pesos kada kilo ang presyo sini dito iya sa Luzon, bangod man sa kakulang sa supply, bangod sang African swine fever. Ang pagbutang sa price cap ang nagresulta lang sa pagreklamo halin sa mga nagasagod sa baboy kag mga nagabaligya sang karne sa baboy. Nga pahayag man kung nagpatigal man sang pork holiday o kung pag-untat sa pagbaligya sang baboy bangod hindi nila masarangan nga magsunod sa price cap. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 69 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 88 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 28 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, nakalantaw ka na sang paubaya nga music video ni Joshua kag ni Julia Action Boy. Si Juan Bolo message. Your wish will come true next year. Upod ka mo kuno ni Madam Remia Garcia. Ikaw drive pa sa iro mo si Remia. Si manaog. Si Mama siya, hindi lang siya Dorel. Ladri lang ko kay Duhawa. Ikaw dala sa helicopter, pa sa iro mo si Remia. Pwede. Pero sa likod na siguro dapat action. Pwede siya pwede sa tupad ko. Kaya kasi maano kami nga duwa. Kasi hindi kami kapanaog, action boy. Bongga! Basta may salbabida lang mo. Ay, salbabida. Gidya, may lang ako sa tubig magtupad. Kalain. So, sige. Doon hamot. Kung sa tupad siya na ako, hindi gid pwede. Kaya dapat ang co-pilot. Iya, bongga sa co-pilot. Ganyan kayo nahawaan ka na yan, no? Hawaan mo na yan. Figaw. Bungee jumping. Bungee jumping ka lang yan. Sure ka? Pero tiga umpok. Gusto ko man na. Nami man action po. Ano kami basta. Damo tanan namin ang mga adventurist doon. Adventurist? So, pwede adventurous doors. So, sa aton nga Balita Entertainment Action Boy, di ba, nag-trending ni Action Boy, actually, hasta subong, pila na ni Duk, manug 2 weeks na nila nga video, ang paubaya, bala Action Boy. Nga nag-trending, kahapon, medyo naka-check ko gawa, daw 19 million views na ti Action Boy, ti wala pa na 1 month. Ano paubaya? O pelikula? Ang kanta, bala to ni Moira, nga paubaya. Moira din na to, atong ginagawa mo to, paubaya. Oo, tinag-trending gito siya Action Boy, damo-damo na gani mga reaction videos man bala iba ng mga vlogger ga-upload man sila kasi syempre emotional gisla kuno Action Boy. Kagasta Moira subong. nga dami siya nang kantahon niya, mahibi mo. Sino si Moira gani man bisan gani kuno bahay kubo ang kantahon ni Moira. Bahay kubo ba ni Moira ba? Kita ka budlay mo. Sige wala. Ba, sige na. Do ka budlay Action Boy. Kaya. Sige, ito ako mayo. Hindi ako. Tutakayan ka na sa Moira. Hindi na, tama na. Daso na lang na. Sa birthday na ni Action Eric, ang ni Action na Fred. Bisan Sa birthday. Ma-perform. Bisan guro, gani robot chikik. Guro do, may bigay mo si Moira magkanta eh. Kalain, sa butchiki. Ala, Diyos ko, kalain. Okay, so sige. One word lang ba? One word lang. Ano? Nga mo chikik. Ay, hindi ko yan. Sige na, malaki ka ngayon. Enough. Sa ano lang gani, abangan mo gani. Sa birthday ni Action Eric. Bisan wala kami gin-invite. Bisan lang ako gin-invite actually. Sa birthday ni Action Eric. Sa Request ko na mo birthday ni chikik. Action Fred. Kantaon mo, alam mo, Ira. Chikik. Wala. Giya. So, sige. Sama mo na siya, Action Boy. Hambal ni Julia, we are so overwhelmed gid kono and very, very grateful gid. Kag hambal nila, open sila kono Action Boy, just in case nga may project nga ihatay sa ila, movie, or ano man dira, syempre, laban movie. Kaya damon sila movie man actually, Action Boy, mong hambal nila kanami sa ilang part kag hambal ni Joshua do ka sobrang taba lang ng puso ko ay nagtambok delikado na pala Josh. Literal nagtambok pero amo na ba yan do na happy siguro Action Boy delikado ko magtaba ang puso mo Josh ha pero amo na tamaan guro bla ka overwhelmed kalipay nga grabe ang pag-trending nila kaya mo na hambal nila kag in fairness Action Boy one day lang nila gin shoot
ang ila sini nga ila nga music video. Kaya syempre considering mangguro sa COVID-19 Black Action Boy, hindi pwede nga ma-expose sila malawig. So amo na open sila kuno nga duwa Action Boy. Basi gusto mo mangin producer. Sang ila nga sa ila nga movie nga duwa. Ti damo gini ka actually damo mangin namian pagid sa ila Action Boy bisan nag-break na sila. si kuan niya si sino ganing kuan si ang nobiyaya natasa una. Sino? Sino nobiyaya ganing sa una Si ni Julia Barreto? Julia. Bata ni siya ni Dennis Padilla, Action Boy. Do sila naman na yan ni Gerald. Wala man confirmation from them gyapon Action Boy sa subong. Gerald sa dalawang sa pise. Ay hindi hindi man tong Gerald nga manog lechon. Hindi man to mo Action Boy. Delikado to ya. Uy gabayan. White Litson. Uy lechon. Ay kalay. Order ka may man galilitson. Sa balita sa sports, nagsaka ang Women's Tennis Association rankings ang Filipino tennis player nga si Alex Ayala. Gikan sa anay 903 nga ranking, karon 763 na siya sa world ranking sang WTA. Dako nga yabi sa pagsaka sini sa ranking ang entrance ning apat ka torneo bilang professional tennis player sa di nakasulod ini tanan sa quarterfinals. Tuman man kalipay sang 15 anyos nga tennis player sa pagsaka sini sa ranking. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-aksyon, ang aton yung balita, espesyal subong iyang adlaw. Aring espesyal, gini siya Action Boy yung balita, nga literal na espesyal. So, hindi siya mga tips may itlog. May itlog. May atay, quail egg. Special din man siya. Kag may utok sa batchoy na yun. So, ang bali man sa may yan, yung mazipline ka lang kuno yung Action Boy, kay fan man ina. Oh, gani man galing kay basi hindi ko blama kuan kay may mga weight na da sa zipline mo. Oo. Para kay Renzo na blama zipline sa tani to sa dinto sa kampustuhan ba mazipline sa tani. Yeah, hindi siya pwede. Kay kay di madala. Mas hindi maglagan daw. Naka-try na ko Action Boy sa ilang zipline. Ay namin nga zipline tani ang sa Don Salvador. Oo. Katilaw ka na da? Wala. Kilaw ba lang? Yeah, may ara na das lang kuan mo may ano na das lang may panawag sini gani nang daw promo bala daw feature bala nga kun para magdasig kuno ay mga zipline nang ipalagas ka sa manog. Ano naman? Ay, te. Ang mga no? Masipline ka may galagas. Hindi ko na ang namin pag zipline akong kasugata sa imo. Ay. Bongga na dabla sa DSB kay correct. Kay from halin ka sa isa ka bukid, pakadaw sa piya ka bukid. Yung mo sugat sa imo kiri pa sa lakyan, ha? Pagbalik mo to, layo pa bala. Di ba? Away ka to kaabot pa sa una, no? Sang ang Aksyon Radio nagkuhan kami to, summer outing. Ay, galit. Sa Balukon. Tapos, Balukon kami, I think, Tapos daw may ara kami nga kung sino gusto mag-zipline, may budget para sa ma-zipline. Tis na mo na nga mong budget na lang diya. Hindi man to pag may nag-zipline dito yan. May mga matista to nga nag-zipline to. Tingin natag man yung budget sa inyo. Wala para zipline mo. Ang ma-zipline lang niya. Tika, at that time daw, pinatuman 450. Tiyambot subong, masaya mo mangguro gyapon. Dugay na tong 450 mo na. Dugay na. Sa year. Oo. Actually, may gakakitaan ko na Action Boy kung kisabala maglagaw sa DSB. May kita ko na daga zipline. Mado mga twice ko may nakita. Dira nga may zipline yung nga may height limit sila ni Dennis. May May zipline yung nga may height limit. Dapat 5'3 ka kuno. Yung kapalagpat na si Dennis. Pinalagpat naman. Daw hindi ka gusto ipasakya pa. Gani, no? Or siya ka ba naka-zipline ako sa kampustuhan. Hindi na ako magliwat. Kaya dumabali akong likod. Kaya Action Boy, ikaw pa yung makontrol. Meron na zipline nila. Dubali mama, pag-abot na sa Christmas tree nga laba, i-extend mo yung kamot. Nag-imo tiil. Kaya di pag-amo ka na, so i-extend mo kayo para do break siya bala. Okay. Nan. Di ko malipat ka ma-extend. Malakpos ka gitya. Sabi magdulog ka bisto nga tunga. Mano ka? Ati, hindi man pwede kayo wala. Nag-stop sabi sa tunga-tunga, be. Ay, tiya mo, ginang-karamaal. Na-try ko man na ang ilang hamster. Hamster ride. Bicycle na sa babaw? Ang bicycle, wala ko na nag-try. Ano nga? Hamster ride? Hindi yung circle. Hamster ride. Tiway ko kalabot. Arang gusto nga, ginsugat lang ko. Kikabugat sa ilang bilog na nga. Sige lang, importante na-try ta siya. Correct. Okay? Sige. Sige, so sa ating balita special, Reaction Boy, okay na break ni ang
free diver nga si David Wenzel, magbasa ni Goro, na-break niya ang record sa men's under ice swimming. Under ice? Under ice, si Action Boy. Action El Rey, may pakita. Ito lang picture. Kita ko na, Action basta... Boy, oh. Okay. Gasnow na siya, tapos may water na under. Yes. Swimming, pero tinatugnaw sila. Super Action Boy. Tina-break niya ang record kay nakalangoy siya 80.9 meters or 265 feet. 80.9 meters or 200. Laba-laba na yan, di ba? Oo, sa mga simple nga, ordinaryo nga swimming nga, gamay na. Para sa ila. Lipot na yan sa mga ordinaryo nga swimming. Sa ordinaryo lang nga swimming. Pero kung underwater ka, under sa ice ka, Ice pagid ya. susperte na daya. Gani. Below zero nga daan, naguro ang tubig da. Kag Action Boy, nang negative 3. Na? Oo. So, ang Action Boy, ang paglangoy niya, Baka ulo mo na sa... gani, no? Nagamit niya, nalangoy niya Action Boy for 1 minute and 35 seconds. Dito sa may lake sa Lahust, sa Northern Czech Republic. 38 years old ni siya, Action Boy. Na-break niya ang record ni Stig Severinsen sang Denmark sang April 2013 nga siya man nakakuha sang Guinness World Record. Iya naman tiyang nalabot, Action Boy, 76.2 meters or 250 feet. Oo, in fairness, hindi apos pag tusmaw parang ganiguro Action Boy, ambot lang kurog-kurog to the highest level na gidya. Pero in fairness, grabe nga grabe man nga panit nila, no? Ano man? Magwanta mong tugnaw. Oo, ang iya pa ng outfit lang tawag bala? Naka-swimsuit lang na siya nga naka-amo lang na siya. Kaya syempre mas bugnaw man guro kung may cover kapag amo nang bali namang mas bugnaw, di ba? Kung may cover ka. Oo, mas tugnaw. Basihan mo lang kung maligo ka sa mga swimming pool, bala nga naka-rash guard ka mas nabasihan kung mas tugnaw. Sa mga So kung maligo ka sa swimming pool, gaano ka? Naka-rash guard man Japon, bala tugnaw. Hindi ko kaya mag-swimsuit. Hindi pa kaya mag-swimsuit. Si Action Eden na yung may abilidad sa swimsuit. Yes, of course. Why na yung tugnaw, Action Boy? Kita ko pag lakat ato sa dinto sa Salvador. Ato mo swimming, bala nga si Action Eden nag-agi, bala nga naka... Diin ma-swimming, diin man sa Don Salvador. Salvador. Naging kanto, ito lang sa Don Salvador. Ay, ay ko to Action Boy, kay family reunion na. Amo to mula. Paglabay ni Action Eden nga ka-swimsuit, ang tanan to nga mga ko, nagbinalikid, tanan ng kola. Nagtulok, tanan, hasta gito siya makalamot sa swimming pool. Puwerte ba? Huwag ko kabalo ko na nung ara sila pinsar. Ha? Huwag ko kabalo ko na nung sa pinsar sa nagatinulok. Oo. Uya man ko mamangkot. Anong tulok nyo? Kama ko na kong swimsuit. Oo. Action Boy, dali lang kita sa aton patrol. May nag-message sa aton. May accident ko na sa Tubang Manville. Pa-check ta sa aton patrol. Sige. Pero kung ready na siya, okay man? Ano? Kung ready na siya? Sino? Nag-message Hindi, may pa lang. nag-message sa aton sa may nag-message sa aton sa live ta bala. Mamangkot siya kung may aksidente ko sa Tubang Manville. So ipa-check ta sa patrol nato. Okay? So sige. So amo na Action Boy perte man ni si David Wenzel. Praktisan mo na Action Boy kay basi dason ikaw ang maka-break ni sang iyang record bambalaw. Basta ako din mag-swimming, wala ko buto din. Kalain mo. Nasa nayaran na sa babaw mo na bilog pa ng snow. Ako ang snow, may snow pa na yan. Ang kadamulon gali isang snow Action Boy. Arito di kagina mong do 30 centimeters, 11.8 inches. Si Ma'am Vanessa Mayo, kuno natilawan niya man ako, no? I think okay nag-polar bears ako, no? Hindi ko kabalo ko na nung polar I did it, guys. Nag-polar bear kami, honestly. Ano na siya, Ma'am Van? Oo. Sige, may Ma'am Van. I-share bisamon ko ano na siya. Ang polar bear ko na siya, no? Basta ang polar bear, sa mga tugnaw ginaya nga mga lugar, eh. Sa mga snow ginaya, eh. Sige. Good morning, Anay Dra, sa kay, happy birthday, Cherry Garcia. Good morning, kag happy birthday sa imo. Kag tamyawon ko lang ni bala ang lola ni dinatuman na dula na tong iyang greetings, di man. Ariyo si Eliza Fernandez. Good morning kuno sa kay Violeta Binguan nga taga Victoria City. Good morning, wala untat pamati kuno sa iya. Kag sa iya lolo. Good morning, man. Okay. Mayong aga na sa iya Lola Violeta. Mana? Basta na yung manaya kay si Lolo yung nang may mangimutang. Sige Okay. Mabi na spring ka kadto ka na. Wala pa, pero nakabati lang ko na Action Boy. Ako kakadto na ko na daya. Name.
Oo, kaya meron na kung magdamo ng tubig kung daw medyo summer, ang tubig atos dalom. Pag medyo kuanan, hindi na summer, ang tubig tas taas na yan. So, dumdalom ginaya saka ng tubig. Dumdalom. Sige, soon na. Ganyan kasi rado pag subong. No, open na sila, I think. Open na. Open na sila. Sige Si Arya ko ano kung mag-swimming, haling ni Dennis. Ay, napiyungan si Cory Bidaha. Ay, in fairness, at least Ay, napiyungan ko. Ay, kalain. Well, anyway, sige Okay na ta? Okay na, action sige boy. Bantay lang na karon ng atong patrol I-check lang i-check sa ta. Manville. Sige. Inyogin pamatian ang aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Buwas nga adlaw holiday kita ha. Nag-participate ko si Ma'am Van, jump sa lake nga frozen. Amo na gid sila Pwede, kita. no? Grabe no? Jump lang kag mag-jump hot jacuzzi. China all. Pwede, no? Jump lang to butwa da yon. Kay kung mag-swimming ka tayo basi gamo ka na action boy na online. Naunay ka nga. Dai mo sa kagiyo no. Nag-ice ka na gali. Fairness, kasi Ma'am Van, dan adventurous may katama. Kwan man na sa Super. unang athletic man lang. Oo. So, boss, remind nato na holiday boss. Si malipat aton mga action bala. February 25. EDSA People Power Revolution. Yes. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.